walay tubig, kag mga alupuop nga ginapalid sa unos. Sa ila natigana ang kangito-ngito sang kadudulman. Kabay ang Ginoo magapakamaayo sining mga pulo nga aton ginbasa. Madamo sa mga tao karon nga nagauyat, nagaabre, nagatuon, nagatudlo kag nagawali sang balaang nga kasulatan. Pero paano naton ma-detect, makilala ang mga sayop nga mga manugwali kag mga sa mga tao nga ara sa otoridad? Nagalakat sila suno sa unodnon nga mga handom sang ila kailigbon. They despise authority. Kag suno sa sini nga bahin sang balahan kasulatan, mga makahas kag mabuot-buoton, wala sila nagakurog sa pagpasipala sa mga halangdon. Sa bagay nga ang mga manugtunda makusog pa kagamhanan, wala magdala sing mapasipalahon nga paghukom batok sa ila sa tubangan sang Ginoo. Mas sobra pa sila sa ila mga ginahimo kaysa mga manugtunda o kun sa mga angheles. Wala sila mahadlok sa pagpasipala sa mga halangdon kag mga dungganon. Hindi pareho sa mga manugtunda. Ining mga manugtunda, wala gani naga-revile o kung nagapasipala sa tubangan sang aton Ginoo. Kaangay sila, suno sa versikulo 12, sa mga sapat nga walay buot, mga tinuga sang kinaugali, na tao nga dakpon kag patyon, nga nagapasipala sa mga butang nga wala nila may baloy. Laglagon sa amuman nga paglaglag, kaupod nila. Wala sing buot, brute beast. Ining mga sapat na tao o gipanganak sang ila mga iloy, agod nga pagadakpon kag pagaihawon. Kag amuman ini ang padulungan sa sining mga false teachers. Sila pagahukman. Sila nagapasipala batok sa mga dungganon. Ikaduha, ang ila kalipay ara sa ila pag-revel. Mga diri sa Cebuano, ginatawag ina nga hudyaka. Walay pugong-pugong nga pagbayli, pagsinggit, pagkadlaw, kag kun ano pa nga mag-uba-uba dira sa tubangan sang kadam-an. Versikulo 13, nga nagaantos sang kalainan subong nga balo sang ila kalain. Sila nagakabig nga kalipay sang adlawon nga pagpatuyang. Adlawon nga pagpatuyang. Sa panahon sang Paskwa, sa iban nga mga lugar sang Bai City, ang ila nga pagbayli tubtob sa mga alas 5 sang kaagahon. Upod na dira ang inom, kaon, ang pagsinggit, kanta, amo nang ginatuwag revelry. Walay pugong-pugong. Wala na sang kahuya. Kag nga ang gabi nga angay nga gamiton sa pagpahuway, pagtulog, ginasupak na sang tao tungod sa revelry. Siling sa sining nga bahin sa balahan kasulatan, sila mga dagta kag mga kasawayan nga nagapatuyang sa ila limbong samtang sila nagasinalo-salo upod sa inyo. Sila may mga mata nga napunan sa pagpanglahi, lustful eyes nga hindi mabusog sa sala. Sa pagamatod ang sala hindi makahatag sang kabulusgan. Sila nagahaylo sa mga kalag nga mahuyang. May mga tagipuson sila nga nasagad sa paghamkon, mga anak nga pinakamalaot. Ari diri makita naton nga ini mga false teachers kag ang ila mga sumulunod
nagahatag sang emphasis sa unodnon nga kailigbon. Ara dira ang pagpatuyang instead nga liberty o kon kahilwayan, ang ila gina-exercise ang licentiousness. Ina ang wala na ipugong-pugong sa ilang ginahimo, ginakaon, ginahambal, ginasinggit, ginakadlawan, kag kun ano pa nga mga pagpatuyang licentiousness. So ang mga false teachers, sila nagapasipala sa mga dungganon. Ini sila nagahatag sang emphasis sa pleasure sa ilang kailigmon. Kag ikatatlo, sila nagarebelde, nagasupak sang matarong nga dalan. Sa ila pagbiya sang matarong nga dalanon, nagtalang sila. Daw kaangay sinang mga tao nga ang ila ginhimo, manglaktod sila, agod nga dali lang sila makaabot. Pero tungod sa ila nga paglaktod, nagtalang sila, tubtob nga nagabihan sila sa pag-abot sa ilang nga destinasyon. Amo ining pagbiya sa matarong nga dalan, ang resulta, matalang hindi makaabot sa husto nga kaladtuan. Nagsunod sila sang dalanon ni Balaam nga anak ni Beor, nga nagigugma sang suhol sang malain nga buhat. Apang ginbadlong siya bangod sang iya paglapas. Ang asno nga apa naghambal sa tingog sang tao, kag nagpugong sang kabuangon sang manalagna. They have forsaken the right way and they have gone astray. Kaangay sa kay Balaam, nga naghigugma sa kwarta, sa suhol, o kung sa love gift, sa honorarium, sa salary. Pero kinatawag na wages of unrighteousness. May mga tao nga kaangay sila, nagtukod sang pundok kag sang rilyon, kag ang katuyuan, hindi gidman nga mag-alagad sa Ginoo, kundi agud nga makatipon sang kwarta. Cursed is the man who uses the ministry to gather money. Kagamo nang ginahambal jokingly, ministry. Kag ang iba nang ila emphasis, sila lang gid, me, ministry. So, bisan pa ang aton Ginoo, hindi gusto sini. Kag gingamit sa Ginoo, bisan pa ang asno nga apa, ka naghambal sa tingog sang tao, kag nagpugong sang kabuangon sang manalagna. Kanami nga mensahe sinanong. The folly of the prophet. Kabuangon sang manalagna. Kabuangon sang manugwali, kabuangon sang pastor, kabuangon sang ibanghilista. Ano ang kabuangon sang pastor, manugwali, kag ibanghilista? Ang paggamit sa buluhaton sang Dios agod nga makatipon sang kwarta. Kag ini makahuluya nga sahi sang pagpangabuhi. Ang false teacher pasipala sa dungganon. Ang false teacher naghatag panahon sa kalipay sa mga kailiggon. Ang false teacher nagarebuilde, nagasupak, nagabiya sa matarong nga dalan. Kabay pakunta ni Abyan, subong una, mga alagad sa Ginoo aton o sisaon ang aton mga handom sa pag-alagad sa Dios. Initungod sa aton gugma kag pagpasalamat sa iya. Initungod sa aton gugma sa mga katawhan sang Dios. Initungod sa aton kabalaka kag gugma sa mga tao nga wala pa sang kaangtanan sa Dios pinagi sa ilang nga pagsalig sa kay Ginoong Hesus. Ginhimo ini nga istasyonan sang radyo Abyan hindi tungod sa negosyo, kundi nga sa libre o kun hilway nga paagi, mawali, mapanggas ang maayong balita sa mga igdulungog
kag mga tagipusoon sa mga tao. Agod nga sila makatimbang-timbang kag maghimo sang desisyon. Una, sa pagginulsol sang ilang mga sala. Ikadua, sa pagtugyan kag sa pagsalig sa kay Kristo Jesus. Ikatatlo, sa pagbaton sa iya subong, ila kaugalingon o kon personal nga Dios, Ginoo, kag manluluwas sa ilang mga kabuhi. Kabay pakunta ni abyan, imo man inabuhaton mientras may panahon pa ikaw sa paghinulsol kag sa pagsalig sa aton Ginoong Hesukristo. Diyos nga balaan amay namon kabay pakuntani nga may bunga o kon resulta ining amon paghimo sang pagwali sang maayong balita ni Ginoong Hesus. Kabay pakuntani nga mausisa sa mga tao ang pundok o kon organisasyon, grupo, reliyon nga ila gidintrahan. Kon ang ila bala pastor o kon pangulo sa ilang reliyon nagapasipala, nagapamuyayaw, nagahatag panahon sa mga kailigbon sang unod na pagpangalipay kag nagasupak, nagabiya sa husto nga dalan o kon mga metodo pamaagi sa pag-alagad sa imo. Ini nga mga butang among ginatugyan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Nairil salamat gid sang imo nga pag-replay sining aton nga segment karon. Akon nga pagpangamusta sa kay Brother Mawilito Bacan o si Junisa Sharon Guerra, Hope Cartagena Minion Nuevo, Grace Martires Iliher, Angel Ruby de Jesus, Pastor Jerry Ulan-Ulan, Elsa Redondo Noble, sakay Flora May Quizon Asibo, oy, good morning. Sakay Elni Gapulan, and then sakay Syra Pay Here. Halin pa diri sa Bay City Fellowship Baptist Church, ang Ginoo magapakamayo sa inyo. Kag kamo maghalong man sa inyo physical, sa inyo moral, o kon spiritual na pagpangabuhi. May God bless us all. Thank you.